secret is out. Magabalik si Sanya Lopez bilang Sangre Danaya sa Sangre Encantadia Chronicles. Sa Instagram post ni Direk Mark Reyes, na-reveal nga nag-tape na si Sanya para sa upcoming series. Nag-comment naman si Sanya ang Avisala Emre. Siyempre, magapanumbalik man si Rocco Nacino bilang mash na Aquil. #reunited with Hirada ang post ni Rocco nga naka-reunite sa iya paborito nga espada sa series. Michelle Dee is very much in her game sa National Costume Show. Napawaw ang tanan sa plain-inspired costume ni Michelle. Tribute kuno ini ni MMD sa Filipino weaving culture kag sa iya role bilang Air Force reservist. Tan look si MMD, suksok ang costume nga may duag sang hayahay sang Pilipinas. Nakitan man sa iya costume ang #LoveThePhilippines nga slogan sang Pilipinas. Samtang yari naman ang mga eksena nga mo dapat mamiss sa Black Rider. Bago nga karakter nga si Pretty, makilala na ang amay ni Bane. May koneksyon bala sa sindikato? Paano ba na ni Elias tukibon ang kamaturan? Inakagiban pa nga maaksyon ng mga eksena ang Bantayan sa Black Rider sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras.